komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nga panguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, isa ka frontliner sa Bacolod patay sa sulod sa ambulansya matapos wala gidbaton sa mga ospital. 33 ka BCPO personnel kaginkuhan sang swab test nagnegatibo sa virus. Sa mga balita nasyonal, 15 ang patay o kunang patay, 55 pilason sa twin bombing dito sa Hulu, Sulu. Ginaduso nga revolutionary government wala ginasuportahan sang Malacañang. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Agosto 25, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan ikaw Good morning, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-aksyon. So, August 25 na Action Boy, no? Kadali lang gid sa nga aton nga tiyempo, dugay-dugay. September na Action Boy. So, ginagrita lang ang aton nga mga ka-aksyon, nga kaupon naton subong nga agad rin sa aton nga Facebook Live. Kay Cory Vidaha, ini sa Kuwait ni siya Action Boy. Kay Miss Heaven Heaven, good morning man. Kay Philip Isulat, good AM, Aksyon. Morning, Action Boy, Action Dorel, stay safe. Thank you. Kay Josette Magwad de los Reyes, good morning. Ernesto Regacho, good morning, Action Boy and Action Dorel. Kag sa Regacho family sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay... Kasi ang balkon ko pa rin, tinyo kay Regacho gali niya. Yes. Kay kamuya Gacho. So, Ginreya. Ginreyo. Dugan renew niya lang. Charot. Kay Michael Camalon, good morning da mga ka-aksyon. Shout out lang kay Henry Manzanares, gamonitor sa Shell Tangob. Oy, good morning sa mga taga Shell Tangob dira. Sa tita ko Hana Gacho Peruelo, araman siya Action Boy, good morning. And Good of course, si Dennis Richard Tibor Roma, Action Boy. Every day gina siya ya. Good morning, Action Boy, Mommy Doris. Good morning, Shout out lang ko kay Ray John Villalon kag sa Energy Fans Club. Keep safe kita tanan. Kumusta na ito ang kwan, ang Hampang. balot? Ang balot, way gid may nag-abot, Why gid? Ito ka chika lang gid, chika lang gid. Gina-shout out yung anong Noseko. Nga naman. Kung siya niya, basta nag-brown out Brown out sa dire, ila. Oo. Ang Milwaukee Bucks, Action Boy, ano ni 121?
Batok sa Magic. Ano kay Magic gani? Orlando Magic. 106. Series Box 31. isa na lang. Ikaw mabi mo sa sports namon karon din, no? Pwede lang na. Dennis, mo ko na sports balita. Sige na. Kaya para mapuslan ka man nga aga kapag abugto. Lai, so mapuslan ka man. Ikaw naman, Action Boy, kay Josette. Sa tingin na dampe? Kay Josette Magua de los Reyes. Kay Josette Magua de los Reyes. Good morning, man. Kay Michael Joseph Hilado. Nga pita, hambal niya, halong gid tatanan nga bakulod noon kag bugos nga Western Visayas. Correct. O, halong ka magsunod sa protocol. Rafi Dizon, good morning, Action Boy, Action Dorel. Ginagreet ko lang happy listening sa family Dizon. Labi na sa palangga kung Iloy Nanay Villa, dira sa Puro Kabugwason sa may barangay Kabug. Yes. Jocelyn Arisvita Olac, good morning, man. Felix Torres Valencia III, kag kay Ma'am Ligaya Abeto. I am glad to see you both on FB Live too. Yes. Good morning, Nanay Ligaya. Binalbagan ni Action Boy. Correct. Good morning, man. Sa kay Kagawad Melchor Baroka Rumbines, Kagawad King Rumbines ang Barangay 1, dira sa may Hinubaan. Rachel Ayuko, good morning. Kag kay Sarife Ronquillo from Isabela, Mahing Agaman. Sa kay Susette Plumeda, kay Migo naton Juan Bulgalio, good morning. Yes. Edwin Miranda Sr., bro, good morning, man. Remia Garcia, kay Susette Plumeda, kay Kapitan Leopoldo Duran Jr., good morning. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tag ng alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Nagtaliwa ng isa ka frontliners sa siyudad sa Bacolod sa sulod sang isa ka ambulansya matapos nga wala sang ospital nga nagbaton bangod nalabot ng ilang mga kapasidad. Ang napatay ay isa ka 31 anyos nga lalaking kilala kay Jezreel Bangkaya, 31 anyos, staff ni Councilor Israel Salanga, kay nag-orient sa mga returning Bacolod OFWs. Sunod kay Vice Mayor Sid Familiaran, masubo nga balita nga nagtaliwan ang isa kay nakabig nga baganihan o kon hero. Sunod kay Familiaran, makabig nga suspect COVID-19 ang napatay bangod wala ini na swab test antos nagtaliwan abang may sintomas ng inbatyag kaangay sang hilanat kag trangkaso. Ang napatay ang wala man sang comorbidities. Sunod sa Vice Alcalde, ginlibot sa mga opisyal ang mga ospital apang wala sa may nagbaton bangon giging aligar, puno na ang mga hospital beds para sa COVID-19 related cases kag may mga nagahulat man nga mga pasyente sa emergency room. Sa siyudad sang Bacolod, ang Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital kag Bacolod Adventist Medical Center ang duwa sa anom ka mga hospital sa siyudad nga nagpagawa sa ilang mga official statements nga puno na ang ilang mga pasilidad para sa probable kag suspect nga COVID-19 cases. Probable. So it's not true. Wala siyang kwan niya. Wala siyang why siya maswap symptoms and signs. Kung nilalap ka lang yan, kung hindi siya kwan nga, diba? Amo na nga iyang wala ka comorbidities, bulpi ka lang. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor El Cid Familiaran. Isa ka Negrosano na nadugang sa napatay bangod sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa datos ng DOH-6, ang Western Visayas nadugangan sa 115 ka bagong nga kaso o kung may kabilugan nga 3,555. Ang 115 ginalakipan sa 104 ka local cases kag 11 ka returning overseas Filipinos. Nanguna ang syudad sang Iloilo nga nadugangan sa bagong nga kaso nga may 42, ginsundan sa probinsya sang Iloilo nga may 21, syudad sang Bacolod nga may 20, Negros Occidental nga may 19, Capiz nga may 7 kag Guimaras nga may 6. Ginanunsyo man sa DOH-6 ang 7 ka bag-o nga nag-ayo sa masakit nga na-record sa probinsya sang Iloilo nga may 5 kag 2 sa Capiz. Nagsaka naman sa 54 ang napatay bangod sa isa nga nadugang. Ang Western Visayas nakapagwa sang 864 ka bag-o nga laboratory results nga may 115 ka bag-o nga nagpositibo, 2 ka repeat test, 747 ka negatibo kag wala sang repeat test.
Nagnegatibo naman sa COVID-19 ang nabilin nga 33 ka personel sa Bacolod PNP nga kalakip sa ginkuhaan sang swab test sa Bacolod City Health Office atong Hulyo 31. Sunod kay Bacolod PNP spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico, maayo ni nga balita tungod balik trabaho na ang mga personel kag balik operasyon naman ang pila ka opisina sang Bacolod PNP headquarters agin siratan para sa disinfection. Duwa pa ni Pico, magapadayon sa quarantine ang 5 ka nagpositibo nga pulis bangod kinahanglan pa nila sang ikaduha nga swab test. Samtang liwat kin panumdom ni Pico sa mga pulis nga sundon ang minimum health protocols, ilabi na sa police operations para masiguro nga hilway sila sa kagaw. Ang ginpang swab test nga resulta ara na apang wala sang may nagbugang. Still, ang aton nga positive cases sa bilog nga BCPO, 5 sa gihapon, ang the rest sina sa ginpang swab test, ara ng resulta pero tanan sila aksyon negatibo. Si Lieutenant Colonel Ariel Pico sang BCPO. Kag sa iban nga balita lokal, na-recover ang 334,000 pesos nga balor sang ginasuspetsohan shabu sa buy-bust operation ni ginpatigayon sa Philippine Drug Enforcement Special Enforcement Team o Conpidea SET sa Cottage Road, Purok Matahom, Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod kahapon sang hapon. Duha ang arestado samtang isa naman ang nakapalagyo. Sulod kay PDE SET Team Leader Agent Bamboo, naglawig sang isa ka semana ang monitoring nga ginpatigayon sa mga otoridad batok sa mga suspect. Ang mga nagkadakpan ang Musanday Jobern Hermosora kag Fernando Tandoy, lunsay legal ang edad kag residente sang Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Dugang pa nakapalagyo naman ang isa pa ka persona nga ginkilala kay RG Villarosa. Na-recover sa manadakpan ang kapin 55 gramos nga ginasuspetsohan shabu, masobra 11,000 pesos ng kwarta, isa ka motorsiklo kag isa ka cellphone. Ang manadakpan karon ang preso sa custodial facility sa Police Station 7 para sa nagakaigo nga disposisyon. Samtang ipatuman luwat ang border control sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod sa 4 ka adlaw nga lockdown nga mag-umpisa sa Agosto 28 tubtob 31. Suno kay NOCPO spokesperson Police Major Edison Garcia, nakahanda ang kapulisan sa among aktibidad, ilabi na gid kun na ang permadong executive order gikan sa mga opisyal. Duga pa ni Garcia, maga-deployman ang kapulisan sa mga kapulisan sa mga quarantine facility kag swab center agud mapatuman ang pag-control sa mga tao. Naibaluan magapatigayon sang mass swab testing ang ang gobyerno sa 10,000 katao gikan sa mga syudad sa Bacolod, Bago, Talisay kag Silay. Lagi man ang banwa sang mulsya may angot ni sa COVID-19. Patay ang bata matapos ginbuno sang amay sa Upper Sitio Nagalaw, Barangay Kudkod, syudad sang San Carlos atong Domingo sang hapon. Ang biktima ang ginkilala kay Jimmy Yankin, may live-in partner, samtang suspect ang ginkilala naman kay Wenceslao Yankin, 53 anyos, balo, tanan nagapuyo sa amuban nga barangay. Sunod kay Police Major Mark Aguilo Hungko, ang hepe sang San Carlos PNP, may wala paghangpanay ang bata kag amay nga naglabot sa inaway. Sa report sa Aksyon Radio Bacolod correspondent kasi Stephen Presquito, upod inom sa makahulubong ilimnon ang bata kag amay sang natabo ang insidente. Sa alegasyon sang amay na akig ang iya anak sa pagduda, ginapinan ang manghod sini sa ilang nga konflikto. Nadakpa naman ang suspect. Samtang bukas naman ang Negros Occidental Police Provincial Office sa mga aktivista kung mga sila sambulig para sa ila seguridad. Suno kay NOCPO spokesperson Police Major Edison Garcia, pwede makapadulong sa tagsa ka mga police station ang mainik kung may pamahugid man sa ila nga kabuhi. Damlag lang napasalig si NOCPO Director Police Colonel Romy Palgue sa mga aktivista nga hatagan sila sa proteksyon sa otoridad sa tanan nga tion. Naibaluan, dialikdan yadlaw pila ka mga ngalan sa aktivista sa Bacolod kag probinsya ang nag-aligar nga nakabaton sang pamahog sa kabuhi matapos ginpatay si Zara Alvarez nga ila man kaupod sa amo nga grupo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon subong sang
15 ang patay, 55 pilason sa duha ka bombing incident sa Hulo, Sulu. Samtang ginaduso nga revolutionary government, wala ginasuportahan sang Malacanang. Detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Live Okay, good morning liwat sa aton dira nga mga Facebook followers. Kay Cherry Garcia. Cher, good morning. Kumusta ka na da? Kay Marites Duran Candaso. Good morning kano kag happy birthday gali kay Tita Lydia Syoko. Tita ni Migana Monbingbing Amangkiton. Good morning. No, kay Magnus Planta Jeanette Mag-agaman sa kay Mark Palcotillo. Good morning mga idol. Kag monitor kami dito subong sa Purok Mahigugmaon, Barangay Tangub. Greet ko lang ang asawa niya kuno nga si Risa Jocadin Palcatillo. Sa kay Gabriel Solatorio from Escalante City. Mga muna Gabriel, no? Babae. Lalaki siya. Lalaki siya. Ha? Ang yung profile, lalaki. Lalaki siya. Kasi mo lang ganyan yung spelling, actually. Okay. Sige. June Sibalios, may agaman na kuno sa aton ka-cute na Dorel cute gid sa imo. Ay. Wala, hindi na umulumol. Daw karami, kaya mo na muna sa guyab lang no na. Tik cute mo daw na umulumol. Mangkot lang ko kami nga mga guard pwede kami ka travel during lockdown. Tanawon nato ng kuan ang executive order, no? Wala pa so far action boy na. Magwang executive order tanawon nato, ha? Jose Villar from Dumaguete City, Gamamati, Gamang Aga. Sa kay Gracia Hall Vidalia, of course, good morning. Yes. Kay Edwin Miranda Senior Action Boy, good morning. Kay Sir Edwin Pineda naman niya, good morning. Kay Sir Melili Oligo Action Boy, nagapamati man sa may Barangay Tangob. Kay Lorna Termil, good morning Action Boy and Action Dorel, dira naman sa may Barangay Bata. Kay Neil Alcalde Villanueva, good morning Action Boy. Kag Sis Dorel, may Aga Negros, good morning bro. Kay Beth Tumangan, good morning Action Boy. Kag wow, thank you so much sa pag... Ikaw na magbasa. Oo, kaya doon ako magbasa. Charot lang. Good morning kay Pinky Teruel. Happy morning, Action Boy and Dorel. Tara sa may Barangay Villamonte. Kay Joy Ann Ogdamen. Good morning, Action Boy. Watching live from Rosario Hills. Barangay Nato. La Castellana. La Castellana. La Castellana. Sige. Kay ano naman, Action Boy? Kay Marcy Rombines Junio. Utod ni Kagawad King Rombines. Kag ni Kagawad Melchor paged. Si King Rombines kina mo sa si Melchor. Okay. Kaya ano na. Dapat kumusta sa kay Teresa Linahakayaw kag sa akon sa duha na kamangod si Jesse Rombines nga amo na to sumo sa Singapore. Alin sa Indonesia nagpa Singapore. Kagay Kagawad amo kita Kagawad Melchor Rombines ang nautod siya. Okay, sige. Very family gining Action Boy. Family family oriented. Family oriented. Sa kay Bulaka, good morning dra kay Ronette Pontino Banay, Flower, good morning. Yes, kay Julius Orvidalia Action Boy, good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good Monday afternoon sa inyo Action Boy, Miss Beautiful Dorel. Love your hair. Thank you. Agay, ginama mo. Ano? Ay, hindi ang imong hair ginanano mo. Shout out lang sa mga bakulod noon, Connection Boy. Nagapamati sila. Always dito sa Minnesota. Minnesota. Stay safe everyone. Kay Jessie Sorita, good morning man. Kay Merly Magallanes, good morning Action Boy and Action Dorel. Kag amuman kay Tatay Elias Dolido sang Barangay Paloma. Always gid nagapamati. Watching live from Hong Kong. Thank you. Kay na Mary Grace Eugenio Fermin. Good morning, mga Action. Kay Norvic Ing II. Good morning. Dra naman sa Hinubaan. Kadamo gapamati sa aton sa Hinubaan, no? Kablos-bulos lang Hinubaan kag bago. Kag La Castellana, Silay, La Carlota. All over Negros Occidental. Yes, correct. Kay Gemma Makilan, good morning. A day will not be complete without watching you. Wow, thank you so much. Stay safe, good. Kay Wilson Tihidor, good morning. Kay Daniel Balientes, good morning man from Bago City naman. Kay Kellen Quest na,
Good morning, Action Boy and Miss Dorel. God bless and thank you for the news info. You're welcome. Thank you, man. Kay NJ Masgong, Merida Masgong. Good morning, Action Boy. And Action Boy, always gid siya nagapamatik ay nagalantaw sa aton Action Boy. Shout out lang ko no sa iya pamilya di sa Bacolod. Watching from Cavite. Oy, kay Martin Padilla, Action Boy. Good morning, Engineer Martin Padilla. Nubya na siya sa ninang May bala. Nubya? Nubyo. Yes. Ay, may nubyo ka naglahi. Kalay. At last, mo di ba? At last. Kalain. Kaya Rensky respetado. Ano ka budlay sa Rebatado, man yun yung pamilya, rebatado kita pag-greet ya, barona pag-id. Basta mga amo nila mga apelyido, mga linyada sa nila apelyido. Family rebatado, Varona, Sampurok Saging, Barangay Igmayaan, Don Salvador. Kay Mark Dikito, good morning. Jingjing Priolo. Good morning, Action Boy. Kag Dorel, shout out lang kay Nanay Juanita Valenzuela nga nagapulo pangapi. Ay, Nanay, may lang nga pagpangapi daa sa may Barangay Saga sa Bago City. Uy! Taga-saga-sa! Good morning, energy! Taga-saga-sa! Energy ta! Kay may memories kami da. Kalain. Sa akong tita, Redaction Boy, tita Hana, Gatcho Perwelo. Kag sa Perwelo family. Kaya Lance Camille Glensky, pag-greet ka sa pamilya niya kuno Giuquino ni magbasa Action Boy. Giuquino. Sa Estefania. Giuquino. Okay. Margie Guion, good morning man. Enrique Subaldo Jr., good morning. Sige. Okay. Tapos na? Tapos na. Karoon naman sa alas 7. Karoon ha? Alas 7 naman. Thank you mga ka-action. Okay. Standby na sa mga balita national. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25, detalye na sa mga balita nasyonal. Nagsaka sa 15 ang patay, kag 55 ang pilason sa duha ka insidente sa pagpamomba nga natabo sa Hulo-Sulu. Ginpahayag sa Western Mindanao Command nga ang Sulu explosion nagpatay sa suicide bomber, 6 ka sibilyan, 7 ka soldado, ka 1 ka pulis. Napilasan sa hitabo ang 48 ka sibilyan, 21 ka soldado, kag 6 ka pulis. Sunod naman kay Lieutenant Colonel Ronald Mateo, ang Civil Military Relations Officer sa 11th Infantry Division. Ang unang explosion natabo sa naglupok ang motorsiklo ang imbutangan sa improvised explosive device kagintupad sa lokasyon sa mga soldado kami nadalahig pa nga mga sibilyan. Duha pa ni Mateo, nakitaan sa pila ka napilasan na tropang ang driver sa motorsiklo. Gilayon naghalin sa mga lugar kay sa karon ginahibalo pa sa otoridad ay nga identity. Ang ikadua kay muan sa isa ka babae nga suicide bomber nga ginahibalo pa ang iya siningan nationality. Bangon sa natabo, nagpagawa sang advisory si Mayor Kirkhar Tan nga nagapatuman sang total lockdown sa Banwa, sang Hulu. Ginpakamalaot sa madamo nga senador ang twin explosion sila tabo sa Hulo-Sulu nga nagpatay sa 15 ka mga tawo kag 55 kay ban pa ang pilason. Gin kasubon ni Senator Bongo na tabo kag ginpahayag nga wala na sang ginapili nga lugar kag panahon ng mga terorista bangod sa piyak nga may krisis. Padayon ang mga ini sa pagpalapnag sang kalakasan para maguba ang kabuhi sa mga Pinoy. Nagpalabot naman sang pagpangig-unong si Senator Risa Hontiveros kag Senator Amy Marcos sa pamilya sang napatay. Gin panawagan man sang duha ka senator ang hustisya sa mga biktima sa nasambit nga explosions. Nagapati naman ang Western Mindanao Command kasi Mundi Sawadyaan nga affiliated sa Abu Sayyaf Group ang amo sa likod sang insidente. Ginpahayag sang Malacañang nga wala ini nagasuporta sa panawagan nga magtukod sang revolutionary government nga ginatuso sa mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte sa piyak sang COVID-19 nga crisis. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang gobyerno nakatutok sa obligasyon nga pag-control sa COVID-19 pandemic. Suno kay Roque, luyag ni Presidente Duterte nga tapuson ang iya termino kag itugyan ang poder sa mangin successor kung magabulo sa iya sa 2022.
Duga pa ni Roque, pribado ini nga inisyatibo, apang hindi magpasilabot ang gobyerno tungod ang mga pribado nga mga individual, hilway nga makapabutyang sa ilang opinyon nga kabahin sang freedom of speech. Nagalaom naman ang Malacanang nga mangin matuod ang pagtuon sa University of the Philippines nga may flattening of the curve na sa COVID-19 cases sa pungsod sa katapusan sang Setyembre. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, kabay nga mas maganubo pa ang kaso sa masunod nga adlaw. Samtang ginpahayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga padayon giengganyo ang publiko nga magsunod sa minimum health standards agod mangin matuod ang pagtuon sang UP. Samtang nagpangayos ang pasaylo si Presidential Spokesman Harry Roque kay Presidente Rodrigo Duterte matapos ginpahayag ang Chief Executive ang naka-perpetual isolation agud proteksyonan ang kaugalingon batok sa COVID-19. Ginako ni Roque nga nagsala siya sa ginhimong atikang sang Presidential Security Group agud masiguro ang ikanglawas sang presidente. Ginklaro man ni Roque nga ang luyag lamang niya ipahayag amo ang ginahimo sang PSG ang tanan para masiguro nga may social distancing sa tuwa sang sinuman nga luyag mag-istorya sa presidente. Si Roque ginapaabot nga mag-upod sa presidente kay iban pa nga cabinet officials sa meeting nga hiwato naman sa siyudad sang Davao. Ginengganyo ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez ang gobyerno nga mag-hire sang dugang nga guidance counselor, psychiatrist, psychologist kag iban pa nga mental health personnel agod makabulig sa mga Pinoy sa mental issues nga natugas sa COVID-19 pandemic. Sa statement, nagpandam si Rodriguez sa opisyal sang gobyerno kag sa iya makaupod sa Kongreso angod sa posible pagsaka sa mental health problems sa mga Pinoy bungod sa nagapadanya health crisis. Suno kay Rodriguez, ang kahadlok nga matapikan sa COVID-19 isa na sa nagaapekto sa pangabuhi sang tawo. Tungod sini ginhinyo ni Rodriguez ang Kongreso nga padasigo ng pagpasar sang hagna nga tuyo maka-hire sang dugang nga health personnel kag pagtukod sang dugang nga health facility. Ginbulgar sa CIDG ang isa ka suspetsado sa Maguindanao Massacre nga damlag lamang natakpan sang pulis. Amo ang right-hand man ni Andal Ampatuan Jr. kag nalantaw nga among magatapos sa tuig 2009 pa nga kaso. Sina Sir Adam alias Umar Kasim ang naaresto sa Misamis Oriental samtang nagatrabaho bilang isa ka security guard usar ang lain nga ngalan. Si Adam isa inikaanay konsyal sa Banwas sang Maguindanao. Sunod sa opisyal sa CIDG bilang right hand, si Adam amo ang nagatago o nagauyat sa mga armas ka magamit ni unsay. Ang Maguindanao Massacre ginakabig nga unprecedented level sang election-related violence kag pag-atake sa media nga nagresulta sa kamatayon sang 58 ka tawo sa diin 32 sa ila ang mga journalists. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita Inyong ginamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon.